Sa Good Vibes, 31 anyos nga lolo nagbalik sang kahita nga iya nakitaan nga nagaunod sang kapin 10,000 pesos. Padya nga kunta ni ihatag sa iya ang iyaman ginindian. May report si Romeo Subaldo. Halos kada adlaw, nagapaparadahan sa tricycle sa Barangay Concepcion sa Talisay City ang 71 anyos nga si Ricardo Albango para magpataya sa STL. Sa Sabado, nagalista siya sa mga numero sa paradahan sang madeparahan niya nga may nabilin niya kahita. Gakopya ko siniyo. Tapos may nagpaninggit sa akong mataya. Pagbiltada ko amo na ako, naspatan ko ang wallet bla. Tapos may tawong nga sa tupad amo na ako, nakakita sa akong nula. Yan ko ako na lang, ko ang bayad, di kaginang kapungkod, di na nagtoling nila ko, na, di ko ang wallet yari, Ang kahita, ang ginapanag-iyahan gali sa isa ka bisita sa Binuldusan Waterfall sa may Barangay San Fernando. Nabili niyang iya kahita sa may waiting shed. Sa makita ni Lolo Cards, iya giliod ni pahibalo ang mga tricycle driver sa paradahan. Wala man kuno sang ID sa sulod, pero wala niya man ginisip ang kwarta kay hindi man iya. Ginbalikan sa tag-iya sa resort nga si Johnny Bailocon Jr. ang paradahan para kuhaon ang kahita kag tagaan sa reward si Lolo Cards, pero wala niya ginbaton ang kwarta. Ano niya ko nga, makuha ko 300 ko naman, hatag sang tao. Yung ko hindi lang, kay why ko na yan, no? Nga man. Nalainan ko na yan. Nga man. Kasi bisan sang ka, obra ko diya, wala ko yan, no? Former, ano ko diya, nang ikargado. Para sa imo ya, ang di na kita dapat bayaran. Ang kwan, hindi dapat niya bayaran mo. Ang imo nga, bolis tao. Sunod sa mga tricycle drivers, sa pagkakilala nila kay Lolo Cards, hindi niya batasan nga magbaton sa kwarta kag bisan sino nga tricycle driver dira sa ilang paradahan nga makakita sang cellphone o kun kahita, ibalik man sa tag-iya. Ang kahita, ang nagaunod gali sa malapit sa 10,000 pesos nga cash. Pero sa imo dinap nga, di pa matunono nga. Amo na ginasaya, amo Ano ginasaya. ginasaya, batasan na ginaya. Oo, ginabalik na diya sa Nabalik nga man. kay tulo ka, hindi niya aton mo dito pag-interesan bala, hindi at ibalik ka kay may kakinahanglan. Pero tabo naman na din before nga may Oo, nagkakabilit. mga cellphone. Sunod sa ila, kay pinaagi sini, mapakita nila sa iban nga ang mga taga-Barangay Concepcion sa Talisay, mga tampad nga mga pumuluyo.